Isa sa mga tao nagsiling sa iya, "Manunudlo, sigana ang akon utod nga lalaki, nga palihaliya ako sang amon pananudhion." Si Jesus nagsabat sa iya, "Hoy, sino bala ang naghimo sa akon nga hukom ukol managpati sa iya pagkabutang?" Kag nagsiling siya sa ila tanan, "Mag-andam kamo kag maglikaw sa tanan nga sahi sang kahakog. Kay ang matuod nga kabuhi sang tawo wala nasandig sa kadamuon sang iya mga pagkabutang. Bisan ano ka kamanggaranon sa iya." Dayon si Jesus nagsugid sa ila sining palanggihan, "May isa kamanggaranon nga tawo nga maayo ang patubas sa iya duta. Nagpaino siya kung ano ang iya himuon, kay wala na siya simbutangan sa iya patubas. Nagsiling siya sa iya kaugalingon, 'Amo ini ang himuon ko. Gumon ko ang akon mga tambubo, kag magpatindog sindalan ko pagid nga mga tambubo nga akon pagabutangan sa akon patubas, kag sa iban ko nga mga pagkabutang. Magsiling ako sa akon kaugalingon, mapalalod ka, may madamo ka nga maayo nga mga pagkabutang para sa malawig nga mga tinuod. Magpatawhay ka lang, magkaon, mag-inom, kag magpangalipay." Pero ang Diyos nagsiling sa iya, "Buang-buang, karon gid nga gabi mapatay ka. Di ko sino karon ang makapulos sining mga pagkabutang nga ginhigana mo para sa imo kaugalingon." Subong man sina ang nagatipon simbagad para sa iya kaugalingon, pero hindi manggalanon sa atubangan sa Diyos. Ibilawan ng Ginoo sa mga pulong atong timbasa, sa siningatiot, nakabalita si Pastor God sa pagkahayag sa aton.